imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Makaluluoy man siya. Gusto ka? Gintiguhaan ko nga makaparadyo. Apang tama sa ila kadamo. Kag sa madali na lang ko nga makorner, nagsandig ako sa isa kadako nga puno sang kahoy. Nga hinali lang nagbukas, kaginlamon ako. Kag sa magbuklat ako, aran ako sa isa kabukid, sa kalibutan sa mga tao. Sa natandaan ko sa to, Sitio Maria sa isa ka banwa. Didto ka ginhaboy sang lulutsan? Oo, Kag wala ka na nagbalik sa aton kalibutan? oo. Nga aman. Wala ka na sang handom nga magbalik? Pila ka libo ka beses ang ginhandom ko nga magbalik. Apang wala na ako sa nakita nga lulutsan. Ang lugar sa kundiin, dito ako nagwa. Sang ginbalikan ko, lain na katamang itsura. Kagiti ko na makita ang mga puno sang kahoy. Kagamoy na ko nga ang nagsulod ako sa Marines. Kaga nag-forest ranger ako dito. Tugod gusto ko gid nga ara ko pirmi sa kakahuyan. Sa kagulangan, tugod nagalaom ako nga makakita sa lulutsan para makabalik sa aton. Well, at least, hindi mo na problema subong. Kadugay na gid. Halos na pulo na katuig ang nakaligad. Wala na ako nagalaom pa nga may balikan pa ako. Sino ang ngalan sang babae nga ginapakamahal mo? Yan ang problema eh. Ha? Nga aman. Hindi ko na madumduman. Ano? Nga Wala ako makihibalo. Amo gani nga frustrating ako eh. Sa naglusot ako diri sa duta. Kadamo na sa hindi ko na madumduman. Halos nalimtan ko ng kapiha kakalibutan. Kag naglaom ako nga madumduman ko siya kung makabalik ako sa atong kalibutan. Amo gani nga hinaginarason ko nga gusto ko na gid nga makabalik dito. Nadumduman mo nga anak ka sang hari? Kag kun ano ka sadto? Hindi man. Apa nakahibalo ako nga nagalin ako sa kalibutan sa mga tao nga may mga pakpak. Apa hindi ko na madumduman kung diin gid dito mismo. Gani, amo na rin silang frustrations ko. Hindi na makabalik. Kag wala na ako sa may madumduman pa. Hindi ayhan. Amo sinang nagakatabo. Kung hindi otorisado ang paghalin mo? Siguro. Pero madumduman ko mga gintudlo sa akong bahin sa lulutsan. Madamo pa ko nung wala. Amo gani nga importante ko no. Nga hibalan ang mga ina. Tugod ba'y kinaiyang kada isa eh. Hindi pareho si Iban nga lulutsan. Amo gali ina? Oo. Kasubong sa to sa palasyo. Aboy na kuno ko nga ang
amo at ang pinakamanami. Kay makatabok ka nga bilog ang lawas pag abot mo sa kalibutan sa mga tao. Sunogani sa ako na may ginpasilagani ko no sila nga mga lulutsan eh. Kaya hindi ka kuno makatabok gabuhi sa amo nga mga lulutsan. Maayo lang ka ang memorya mo lang nadula. Sang ginlamon ka sang amo nga puno sang kahoy, no? Gusto ka matuod. Apang hindi bala mas maayo ko na patay na lang ako sang amusad to ang natabo sa akon. Amo gali nga wala ka na sa lapuan sang hari. Kay didto ka nakasulod sa lulutsan nga wala sang may nakahibalo. Kag kung wala pa nagpangayo sang bulig nga kamay mo sa hari para mahibalaan kung sino ako, wala pa kung tani siya makahibalo. Amo matuod. Paano ka gali nakasurvive pag abot mo diri? Gintudoan Manila ako kung paano ang mabuhi sa kalibutan sa mga mortal. Hindi ko ba rin na madumduman, kid? Apa na kayo bala ako nga may kwarta sila nga magamit. Atong kapa nga ginagamit ko sang magbiyahe kami, madamo sa nga pilit ka mga bulawan ka mga diamante. Pati sa bayo ko, kag pantalon ko. May mga malahalon nga mga bato. Genpensar ko nga amo atong rason kung nga mahinay nga akong paghulag sadto. Apang dako ang pagpasalamat ko sa nakaabot na ako diri. Tugod amo atong gingamit ko, agud nga makakwarta. Ginbaligya kong iban nga mga magagmay kag manahalon nga mga bato sa bayo ko. Kag madamong ang kwarta na kuha ko. May, paano ka nakabaligya? Sang makaabot ako sa kalibutan nga ini, pila ka adlaw man ako nga nagtinir sa kabukiran. Kag nakay ba daw ako nga wala ko sa atong kalibutan, tugod lay na makita ko nga mga puno. Kag lain man nga makita ko nga mga sapat. Nakakita ko sa mga tao nga nagakamping. Makahuluya man nga ihambal pero nagpanguha ko sang bayo sang isa sa ila grupo. Ano? Ote, ano ang ginsuksok niya? May ginasuksok man siya sang ginkuha kong ara sa sunod sang iya nga bag. Ote, paano ka nakapakambyo sang kwarta? Samtang ginahulat ko nga makatulog sila. Nabataan kong ila ginahambalan. May ginilambit ang isa sa ila nga pawn shop. Sunod sa iya, ginprenday ako nung iya nga alahas. Kaga nagbakal sa regalo sa nobya niya. Kagintandaan kong amo nga pawn shop. Pagkatapos, amo pagkuha ko sa mga bayo. Kag amo atong panugod nga nakigsimpo na ako sa mga tao. Naging kasubog naman nila ang itsura ko. Kag naging tao naman ako. Ang mga pakpak mo ya, pareho man bala sa ila ni tatay nga mapilo? O kung madula, kung makaabot ka diri sa kalibutan nga ini? Mapiod siya. Gusto mo nga makita? Pwede? Madali lang ha. Matindog ako. Kag ipakita ko sa imong akong pakpak. Wow! Katahom! Ay, katahom tulukon sa iya mga pakpak. Hindi ini ordinaryo lang. Nagapamatuod lang nga isagid siya kadugong mahal. Ay, maluhod ako sa iya tubang. Oy, hindi. Hindi pagbuhata ina lira. Ay, sorry mahal nga prinsipe. Apang na Star Trek ako eh. Kagusto ko lang nga maghatag sang respeto. Mas maayo pa siguro kung hindi ko na lang pa ipakita liwat sa imo nga akong mga pakpak. Kung magsubong ka man lang sila. Ay, wow! Kung ano kaabti ka ginpagwa niyang iya mga pakpak.
amo man sinakaabtik ang pagtago niya. Ay, hindi gid mahibalaan nga may pakpak ano? Siling ni tatay. Hindi ko no ina makita sa x-ray. Oo. Kaya kung makita ini, kundi madugay na ako nga na booking. Kung sa bagay. Ikaw, anong istorya sa kabuhi mo? Diin, diri kon sa aton. Diri kag sa aton. Dito sa aton. Nangin Idolong ko ikaw sa kumbento. Ma, di na nga akon baga nasudlan sang akon mga sketches. Hindi ko na ito mabalik sa imo. Bahala ng mga madre kung anong buhato nila sa unod sang bag mo nga pulos mga demonyo. Hindi, ma. Matahom ato nga mga sketches. Para kay Papa. Para sa ato negosyo, ma. Ano? Negosyong pagdumdumusad to? Ang panamdumon mo, amo nga madula ang malaing nga paminsaron sa utok mo, nga ginagamhan sang yawa. Drak na! Ma! Ma! Hulat, anay! Oh, wala na si Mama magsapak sa akon. Kagamuman si Papa. Diyos ko. Wala ako makabuhat sa sala. Kag nga ipa-interna nila ako sa kumbento. Hindi ako maluyag ang magsulod dito. Hindi ako maluyag. O tiyano, nagpasugot na blang anak nato nga magsunod sa kumbento. Sa luyag niya kag sa indi, masulod siya didto, Mamerto. Kag makagwa lang siya, kung nagaedad siya sang 21 anyos. Kag sa edad nga ina, makahibalo na siya mag... Tubtubsan o. Kag gusto niya nga mabuligan ko siya, nga mapasira ang tanan nga lulutsan. Sa sina, wala na sang magtimbang nga kalibutan. Dito kag nagpangabay man ako sa iya, nga buligan niya nga mahilway ang hari kag ang prinsipe. Kag masugat ka sa pihak nga kalibutan, kag makabalik diri. Apang kilala ka man gali niya. Kag nakahibalo siya sang imo ikasarang. Gani nagpasugot siya nga buligan kami. Kag amoy na nga ari ka diri. Sa di naton makita sila ni Troy kag ang mahal nga hari. Sa pinakadalom nga bahin sang palasyo, may nahibalaan ako nga likom nga lulutsan pakadto dito. Apang sigurado ako nga nakahibalo na sina si Reyna Estrella. Kag nakahibalo na ako nga sa tion nga mahibalaan niya nga magkadto kita dito. May madamo na nga nagabantay dito. Kag handa sila nga mag-engkwentro sa aton. Kun amo, kinahanglan nato ang mga potions? Handa kami nga mangita sa mga nabilin pangabuhi nga mga duta nga mga kinahanglan mo para maluwas lang ang hari kag ang prinsipe kag ang bugos nga ginharian. Buligan ko kamo. Malista lang ako sang kinahanglanon ko. Kag mapaupod ako sa mga tagapihak nga kalibutan nga magkuha pa sang iban nga mga kinahanglanon. Makuha ma ako sang duta nga kolor abo para mahibalaan ko kung ano ang ginhimo o kung ginsimpon para mabatuan naton ini. Sige.
Nagmadamo gid nga salamat, Lira. Tungaon ko sa duha ka grupo ang mga tinawo. Ay, wow! Siling ko na gid nga laing kagidya, girl. Siling ko gid ya nga may liko ang imo pagkatawo. Kay man sa mga panulok mo pa lang sa amon. Nga daw toyho na kami kung magtabuay ang aton mga panulok. Ay, ambot. May laing gid ya sa imo, girl. Hamak mo, ha? Isa ka gali ka engkantada? Ay, inkantada gali ang panawag sina? Yes! Engkantada nga nagapang tato. Ari na. Nakakuha na ko sang duta nga kolor abo. Karon, simutan ko ini. Bah, wala man ini sang baho sang hilo. Ay, maalam gid ang naghimo sini. Ginpatay niya siguro ang baho sang hilo para hindi makita kung anong ara sa hilo. Angie, dali na. Mapadayon kita sa paglakat. Oo, girl, dali ko. Ay. Girl? Girl, ano ko? Ay, Diyos ko. Girl? Sakit! Nagkasakit naman ang likod ko. Ano? Ano mo nasa... Ano, ina? OMG! Oh, Angie! Na! Girl? May pakpak ka man? Oh! Ha? Oo! Ay! Aragay! Girl? Kuha na ako. O, sige, pungko. Kay hindi ako makaagwanta sa kasakit. Dali, pungko. Dari, pungko. Hala. May pakpak ka magali, girl. Ay, anika ha, bibi. Ikapon ko ha, bibi. Ay, sorry. Sorry lang, girl. Sorry, kid. Kanami, Wala ako sang pakpak. Ginbunag ako nga wala sang pakpak. Gani, wala ako sang ikasara nga maglupad. Pareho sang tanan nga ari diri. Pero may ara. May nagabukol sa likod mo, ho? Ay, kanami. Ay, alala. Wala, girl. Nagainat ang panit mo sa likod. Kag daw... Uy, ano ina? Daw gusto sini nga magwa. Aragay! Kasakit! Gin! Anay ako mapungko sa semento nga pulungkuan na. Luyag ko nga maghaklo sa mabugnaw nga hangin. Hello? Isa ka lalaki. Isa ka maangbong nga lalaki. Sorry, ha? Sorry kung natublag ko ikaw. Sino ka? Ano ang kinahanglan mo diri? Ako gali si Raymar Bourbon. Ikaw ang anak ni Mr. Samson nga si Alona, no? Nga ang nakahibalo ka sa ngalan ko? Kwan, ginsugiran ako sa inyo kabulig. Ay, amo gali. Ano ang ginahimo mo diri? Nagupod ako sa akong tiyo nga nag-order sa mga porselana nga galamiton sa sulod sa balay. Amo gali. Kagaron nga nakilala ko na ikaw, mangin masako ng akong pagkaridiri, Alona?
Depende na si imo, Mr. Raymar. Sige. Bayaan ko na ikaw, ha? Madamo pa ako sang buhaton sa balay. Sige. Mauna na ako sa imo. Ato na siya. Oh, Aluna Samson. Aluna Samson. Katahon sa imo. Kagmangin akon ka. Nakaibalo ako nga hindi ka makabalibad sa akon. Tungod wala pa sang babay nga nagbalibad kay Raymar Bourbon. Wala pa.